Himaan sa paandam nga ginahimo sa mga tigulangan nga mga kababayenan para sa mga mananagat nga yara sa kalalawan sa tiol nga may nagahilapin nga bagyo. Paagi sa kapawa, ilagi na tuibuyan ang mga mananagat sa mas hiluway nga bahin sa Pangpang. Ang ikapito nga manugpasundayag sa ilasaot nga Tisilaw. Thank you.